Sa number 8, mga kabubukon mga bats, hinali na lamang ang nagdamo sa may barangay 30 sa Bacolod City. Pero natala na mag-usisa kung diin ini sila naghalin. May report si Nico Delfin. Daw ara ka lang sa kagulangan kung imo makita kag mabatian ining mga kabug na nagapanong sa puno sang lunok. Sino bala magdumdum, ngayari lang sila makitaan sa purok paglaom sa barangay 30 sa Bacolod. Gani pila sa mga residente ang nagakatingala kung din gika ng mga dalagko nga kabug kag ngaan napili nila nga magtiner sa puno sang lunok ngayara lang sa sulod sang bakante nga compound. Wala kong kagawon-gawon. Kanay sila. Tama mo po diri ang pinakadamo. Pinakadamo. O kulabo to sila sa piyak sa may Seneco kuno. Oo, Galupad-lupad. ano ba ito man to? Pro by ga naman to grupo. Grupo man. Pro diri ang pinakadamo. Dream. Ginpahayag ni Provincial Environment and Natural Resources Officer Joanne Herangaya nga posible na tublag ang ila habitat ukon ang daan nga ilistaran sa mga kabug kabangdaran nga nangita sila sang lugar nga maistaran. Hindi pa mapatod kung mga sahi ini sa mga flying foxes nga sarang makitaan sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa Banwa sa Murcia. Base ang ilang ginbulabog ang ilang previous ng habitat, ang previous nilang nesting place. So nakakita sila sa daw host tree. Nagapangabay si Herangaya sa mga residente nga kung mahimo, ipaiwa ang pagdakop kag pagsakit sa mga kabog. May violation sa galing sa Kwanso Wildlife Act nga hindi pwede na siyang i-harm, hindi pwede nga i-harm. So may mga penalty siya. Silang sa mga katigulangan kung inang may mga muna nga migration sa wildlife, so may incoming disaster kung pero wala kasi nabisang scientific explanation. Ang Penro ang natalana nga magapadala sang personnel sa barangay 30 agud nga mausisa kung bala diin gika na mga kabog kag matunan kun nga sama sako nga syudad sila sarang nagapabilin. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.